Kailimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Pecha 5 sa bulan sang Mayo siniti 2022. Para sa aton nga election countdown, 4 kadlaw na lang nabilin. Antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Militar nagakalipay sa COMELEC resolution nga nagapaandam sa magahatag sang kwarta para sa permit to win kag permit to campaign sa NPA. Moises Padilla Municipal Police Station handa na sa pagbantay sang seguridad sang eleksyon sa Lunes. Malapit 400 ka mga pulis sa Bacolod gin-augment sa Iloilo Province. Final testing and sealing sang vote counting machine sa Bacolod Patigayunon sa Sabado. Activity Center sa Bacolod City College gin-inagurahan kaina. Fuel subsidy sa mga corn farmers sa Region 6 mahimo nga mahatag na sa ikaduha ukon ikatatlo nga semana sang bulan sang Mayo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabumbo nga aton nga mga headlines kag karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Yanizil Minardo Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon saylo na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Ginkalipay sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang resolusyon nga ginpasar sang Commission on Election o COMELEC nga nagasiling ang paghatag sang pondo sa Communist Party of the Philippines New People's Army o kanon CPP-NPA National Democratic Front o kan CPP-NPA-NDF ang bayulasyon sa electoral laws sang Pilipinas. Sa paragraph 7 sang COMELEC Memorandum nga napetsahan Abril 28, nakasaad nga santo sa COMELEC Resolution number 22-0179 ang paghatag sang permit to win kag permit to campaign sa CPP-NPA-NDF kag sa ilang nga allied organization ang sakop sang layi nga nagadumili sang vote buying kag vote selling. Bangod sini ang sinuman nga kandidato nga magahatag sang permit to win kag permit to campaign ang sarang nga mapinahan sa idalom sang section 261 sang Omnibus Election Code. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay third ID spokesperson Captain Kim Apitong, ang resolusyon sang COMELEC ang makapabakod sang ilang nga kampanya batok sa extortion activities sang NPA kag sarang man nga manabat ang kandidato sa idalom sang anti-terror law. Bangod sa resolusyon suno kay Apitong, matagan sang paandam ang mga kandidato nga makabaton sang extortion letter. Nagpanawagan man ni sa mga kandidato nga gilayon nga i-report sa mga pulis o konsoldado kung sila ang may mabaton nga extortion letter agod nga ini ang ma-validate. Kung wala sang nagahatag sang pondo sa NPA suno sa third ID spokesperson, mauntat na ang ilang grupo. Suno kay Apitong, lauman sa mga pumuluyo nga himuon sang Commission on Elections sa COMELEC, Philippine National Police sa PNP kag Armed Forces of the Philippines sa AFP, ang tanan agad niya mangin matawhay kag matalunsay ang eleksyon sa Lunes.
Ito po ay magpapatibay din doon po sa tinatawag na hindi nga terrorism, under po ng terrorist financing na punishable naman po under ng Anti-Terrorism Act of 2020. Para sa atin, maganda po ito dahil ito po ay magre-remind at magiging basihan para po hindi po magbigay sa demand, o hindi po magbigay itong mga politicians na gustong manalo. Ang kabansang pagpayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong. Nakahanda na ang Moises Padilla Municipal Police Station sa pagbantay sang seguridad sang eleksyon sa Lunes. Ang banwa sa Moises Padilla ang ginkategorize sang Regional Joint Security Control Center nga nalakip sa kategory red bangod ginpaidalom ini sa COMELEC control sang 2016 elections kag kaupod sini ang banwa sang Candoni, Calatrava kag syudad sang Escalante. Sa interview sang Bombo Radio sa hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station nga si Police Major Randy Babor, wala sang na-monitor nga election-related violence sa nasambit nga banwa apang nakahanda na ang tanan nga pulis nga magabantay sa kalinong kagkatawhay sang piniliay. May yara man sang isa ka company sang Regional Mobile Force Battalion kang isa ka batalyon sang Philippine Army nga malapit sa police station. Magluwas diri magapadalaman ang Negros Occidental Police Provincial Office sang augmentation team sa adlaw mismo sang eleksyon. Sa kapugusan, may yara man sang 17 ka voting center sa bilog nga banwa sa Moises Padilla apang hindi mabuyagyag ni Babor kung pila ang iga-deploy sa kada eskwelahan sa adlaw sang piniliay. Santo sa ilang nga deployment plan, nagapanawagan man ini sa mga pumuluyo nga mag-aligmat gid agod mahiwat ang eleksyon nga matawhay. All set na nga po nga kuan sa preparation ang mga augmentation sa may-ari man gamitin nga standby nga daan nga augmentation nga friendly forces drill sa area. May-ari kita tinga RMSP. Isa ka company, lapit lang sa station, kag isa ka company man sa Philippine Army. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Randy Babor, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station. 388 ka police officers nagikan sa Bacolod City Police Office kon BCPO ang ginpadala sa probinsya sang Iloilo bilang augmentation force sa adlaw sang eleksyon sa Lunes. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sang Operation Management Unit sang BCPO, kahapon ang send-off sa mga pulis nga ginrequest sang Police Regional Office 6 bilang augmentation sa Iloilo Police Provincial Office. Sunod kay Liada, ang IPPO na ang bahala kung sa diin nila i-distribute ang mga pulis nagikan sa BCPO. Sunod sa pahayag sa PRO 6, kulang sang masobra 1,000 ang mga pulis sa Iloilo Province para sa eleksyon o kon election duties gani ginmanduan ng BCPO nga maghatag sang augmentation. Ang pagbalik sa mga pulis sa BCPO ang magadepende naman sa guidance sang regional headquarters kung makitaan nga tapos na ang eleksyon sa masunod nga semana kag sarang na sila nga makabiya sa lugar kung sa diin sila gin-deploy. Nagpanugya naman si Liada sa mga pulis nga nabilin sa BCPO nga himuon ang ilang masarangan santo sa ilang nga mandato agod masiguro nga matawhay kag malinong ang eleksyon sa Bacolod nga yara sa karon sa category yellow bangod sa intense political rivalry. Nag-send off kita sa aton nga personnel nga request ang regional headquarters naton para mag-augment sa Iloilo Province. So, ari na sila sa 388 ka personnel. Tanan sila iga-deploy dito sa Iloilo Province. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief sang Operations Management Unit sang BCPO. Ginarekomendar sa Bacolod City Joint Security Control Center nga ipaidalom sa kategory green ang syudad may kaangtanan sa eleksyon. Apang ini ang magatipende gihapon sa approval sang Regional Joint Security Control Center suno kay Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito, nagpasalig naman sa kahandaan ng AFP kag Philippine National Police kag iban pa nga ahensya sang gobyerno bisan yara ang Bacolod sa idalom sang kategory green o kon category yellow. Ang category green ang nagatumod sa mga lugar nga wala sang security concerns kag ini ang generally peaceful kag orderly. Ginakahangawan lang sang election officer ang pagluntad sang insidente nga sarang makatuga sa pag-escalate sang risk category sang Bacolod City. Samtang ginpahayag man ni Sorbito nga tubtub sa Mayo 7 na lang ang pagpatigayon sang kampanya kung sa diin magapatigayon sang simultaneous rallies ang duha ka political parties sa syudad sang Bacolod. Ang Grupo Progreso ang magapatigayon sang kampanya sa Handumanan Tower samtang ang Team Asenso naman ang magpatigayon sang programa sa Paglaom Sports Complex. Preparado naman sa nasambit nga aktibidad ang BCPO kag AFP.
Ginkumpirmar ni Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito ang patigayunon nga final testing and sealing sa mga vote counting machines kon VCM sa 45 ka mga voting centers sa Bacolod City sa maabot nga Mayo 7. Suno kay Sorbito, ini ang dululungan nga patigayunon kon sa diin ang VCM nga iga-deploy alas 7 sang aga, samtang alas 8 naman magaumpisa ang FTS nga ginabanta nga matapos alas 9 tubtob alas 10 sang aga. Ginalauman naman ni Sorbito nga wala na sang magaluntad nga technical malfunction kung sa din kinahanglan niya ibalik sa hub ang makina para sa pag-repair. Patag sini nga ang final testing and sealing ang ginabuhat agud nga masiguro nga nagagana ang mga VCM kaya nagakaisip sang husto kung ano ang ginboto. Pasalig man sini nga may selyo ang SD card gani hindi na ini maislan kag hindi man mabuksan ang box kag mahimo lang ini nga kuhaon kung maguba ang VCM. Dugang pa ni Sorbito nga kaangay nga double checking na lang matabo bangod antes pa man ginbiyahe ang mga VCM gikan sa Manila. Ang mga ini ang natest kag naselyohan na. Nagpasalig man ang Bacolod Comelec office nga wala sang mangin problema sa maabot nga Mayo 9. Ginpasalig sang Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco nga preparado na ang mga ini agod nga masiguro ang supply sang kuryente sa palaabuton nga Mayo 9 election. Suno kay Eunice Pasaylo Castillon, head sang Member Consumer Integrated Services Division, nagsapol na ang mga upod kay Ervin Stan Leo Ticar, ang Acting General Manager sa Seneco, kasubong man sa bilog nga tactical team sang kooperatiba. Agod maproteksyonan kag hindi mahlibtan ang Seneco substation, magadugang man ang kooperatiba sa magabantay nga security guard sa Mayo 9. Pasalig naman sini nga karon ang emergency response team sang Seneco ang wala nagauntat bisan holiday. Dubli pagid ang pag-alerto sa mga ini sa adlaw sang eleksyon kung sa diin sila ang nakahanda na nga magresponde in kaso nga kinahanglanon. Una na nga nagpatigayon sang street clearing kag maintenance sa mga linya ang Seneco nga nagtugas ang asod-asod nga mga power interruption sang nakaligad bilang preparasyon sa election agod nga masiguro nga credible ang power supply sa adlaw sang piniliay. 24 oras naman nga bukas ang linya sa mga telephone operators bisan pa holiday, samtang sa Mayo 9 magadugang pa sa mga telephone operators ang Seneco. Magahatag man sila sang particular nga mga numero sa Commission on Election o COMELEC agod nga direkta nga makakontak ang mga personnel sa voting precinct in kaso may magluntad nga power interruption nga makaapekto sa pagboto sa mga member consumer owners o kon MCOs. Si Seneco will add up man magdugang sang personnel para mag-cater sang call, and we will be assigning dedicated number for COMELEC kung may mga concern sila para makadiretso sa amon ang COMELEC mag-report kung may mga power interruption nga ma-encounter affecting the precincts kung sa diin mag-vote ang aton MCOs. Ang kabahin sang pahayag ni Eunice Pasaylo Castillon, head sang Member Consumer Integrated Services Division sang Seneco. Nagaplano sa presidential candidate Ernesto Abella nga kung siya ang magdaog bilang presidente, ga-address niya ang problema sa korupsyon sa una nga isa kagatos ka adlaw sang iyang pagpungko sa pwesto sa Comelec KDP Forum kainas ang aga. Ginpayag na Abella nga kinahanglan mapadasig ang paghatag sang documentary requirements sa mga negosyo agad nga malikawan ng korupsyon. Aminado man ini nga dapat hatagan sang atensyon ng mga pulisa nga halos nalipatan na agad nga sila ang ma-review kag mapatuman sang maayo. Dapat nga mahatagan sang atensyon suno sa iyang source ang kuryente agud nga mas magabarato ang balayran diri pagi sa paggamit sang renewable resources. It's very important to understand that we have leakage, financial leakages. For example, in terms of corruption, we lose about something like 700 billion pesos to corruption every month. So one of the first things we'd like to do within the first 100 days is to be able to, for example, make sure that corrupt government officials are effectively penalized. Ang kaban sa pagpayag ng presidential candidate Ernesto Abella. Gin-inagurahan na kaina ang fully air-conditioned activity center sa Bacolod City College nga kabahin sa mga pasilidad nga ginpatindog sang city government sa balor nga 350 milyones. Ang 1,000-seater nga activity center ang sarang magamit para sa student assemblies, meetings kay conventions kay sporting events. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia, selebrasyon man ini sang ika-25 nga anibersaryo sang pagtukod sa Bacolod City College sang
gin conceptualize ang pagtukod sang BCC, handom gid sini nga maeskwela ang mga estudyante nga hindi makasarang sang ila ginikanan sa kolehiyo. Halin sang intukod ang eskwelahan, tubtub subong nagalapaw sa 11,000 ang nakatapos na nasambit nga kolehiyo, bisan 50% lang sa mga graduates ang nangin successful sa ilang nga kabuhi, hindi magnuwo sa 6,000 ka pamilya ang nabuligan. Suno kay Leonardia, barato ang tuition sa BCC, apang dekalidad ang edukasyon diri. Nagalaom naman ang alkalde nga mas maga-improve pagid ang kalidad sang edukasyon sang BCC, bangod mas nag-improve na gid ang mga pasilidad diri kag mahibo nga badugangan pa ini. Ginapaabot naman suno kay Leonardia nga magdamo pa ang mga estudyante sa BCC, bangod na dugangan ang pasilidad. Suno sa alkalde, luyag niya mabatian nga ihambal ang mga graduates sa ulihi nga sa BCC gid sila nag-graduate, sa baylo nga BCC lang ako nag-graduate. Ako na event para sa ako niya, para kung tanong sa ang kahulugan niya masyado kadalom at masyado katayog kay may celebration at the same time sang ika-25 nga tuig ng pagpundar sa ating Bacolod City College. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Mahimo nga sugura na sa masunod nga semana o kung sa ikatatlo nga semana sang bulan sang Mayo ang pagpanagtag sang fuel subsidy sa mga corn farmers sa Region 6 kadungan sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Suno kay Albert Barugo, Regional Technical Director for Operations sa Department of Agriculture Regional Office 6, 3,222 ka mga corn farmers sa bilog nga Western Visayas ang makabaton sang ayuda nga 3,000 pesos. Sa bilog nga Negros Occidental nagadangat sa 165 ang inisyal nga numero sang beneficiaryo sa 3 ka local government units sa CONLGUs. Sila ang nagikan sa Hinubaan nga may 101, Kabangkalan may 24 kag San Carlos nga may 40 ka farmers. Matapos ang validation, 24 na ka farmers sa Hinubaan ang na-qualify nagikan sa 101. Naglapaw naman ang na-qualify sa San Carlos nga nagdangat sa 73, kag wala naman sa na-qualify nagikan sa 40 ka aplikante sa Kabangkalan. Bangod wala na sila nagtanom sang mais. Subong bangod sinigin dugang sa San Carlos ang 40 nga para kuntani sa Kabangkalan, gani nagdangat sa 73 ang benepisyaryo sa nasambit nga syudad. Suno kay Barogo, 753 na kapangalan ang nasumiter sa Department of Agriculture Central Office. Kag nagapadayon ang review diri, magapatawag naman sang meeting sa masunod nga semana agud nga matumod kung sino sa 753 ang marilisan sang subsidy sa masunod nga semana o kung sa ikatatlo nga semana sang Mayo. Sa instruction ni DA Secretary William Dar, sara nga masuguran ang release sa Mayo, just sa kabugusan 495,000 pesos ang pondo nga allocated para sa Negros Occidental. Nag-promise ang central office sa ako sa among sa Region 6 na mapatawag sila meeting po next week para na gid ang final beneficiaries to naton nga part ng 753 kung sino na ang pwede ma-releasean starting next week or the following week pagit kung kinahanglan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Albert Barugo, ang Regional Technical Director for Operations sa Department of Agriculture Regional Office 6. Nagahulat na lang sang official resolution ang Bacolod City Police Office gikan sa higher headquarters sang Philippine National Police angot sa pagpatuman sang pagpauntat sa operasyon sang Isabong. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sang Operation Management Unit sang BCPO, apisar nga napagwa na sang mando si President Rodrigo Duterte angot sa pagpauntat sang Isabong sa Lunes, paathag sini nga hindi nila makahulag tubtub wala pa sang final guidelines gikan sa PNP headquarters. Sa karon nagapatigayon ana isang monitoring ang BCPO kung sa diin may ara sa mga Isabong operations. Bangod wala pa sang opisyal nga mandato, hindi ang mga ini makapagdakop kag temporaryo nga gina-warningan anay ang mga operators na hanungod sa mando ni Presidente Rod Duterte agod nga hindi na ang mga ini magulpihan sa tion nga may ara na sang direktiba. Pasalig Manilyada nga sa tion nga nagapanaog na ang mga guidelines ang BCPO ang hindi magduha-duha nga magpanakop sa mga nagapadayon pa sa Isabong operations. Sunod diri una na nga ginpadala sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kan PAGCOR sa PNP ang listahan sa mga operators sang Isabong nga nagapangayo sang clearance sa ahensya. Gani natumbon na sang mga kapulisan sa BCPO kung sa diin ang lokasyon sa mga Isabong operation sa syudad sang Bacolod. Although
na si President ng guidance siya sa isabong, kinahanglan taman gyapon ng final notice coming from the National PNP. For the meantime, monitoring lang kami anay, gina-check namon kung sa DM nga area ang may isabong operation while waiting sa final guidance from the National Headquarters. Implement man nato ng case may ara na. Ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sang Operations Management Unit sang Bacolod City Police Office. Opiser sa pagtaas ang per kilowatt hour nga sukot sa kuryente sang Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco, ginpatag sang head sa Member Consumer Integrated Services Division sang kooperatiba nga sila gihapon ang may pinakamanubo nga electric rate sa bilog nga Negros Occidental. Aminado si Eunice Pasaylo Castillon nga nagsaka gid man ang rate sang kuryente sang Seneco sang 5 centavos per kilowatt hour subong nga bulan. Apang patag sini nga ini ang manubo gihapon kuni paanggid sa iban nga mga electric cooperative sa Negros Occidental. Dapat man nga mahangpan sang member consumer owners o na MCOs suno kay Castillon nga kung nagtaas ang rate sang kuryente sa Seneco. Hindi ini isolated cases, bangod tanan nga electric cooperative sa Negros Occidental ang nagpasaka man sang rate. Sa karon ang rate sang kuryente sa Seneco ang nagapatak sa 11 pesos and 43 centavos per kilowatt hour, samtang 13 pesos and 70 centavos naman per kilowatt hour ang sa Northern Negros Electric Cooperativo kon NECO, kag 12 pesos and 96 centavos per kilowatt hour naman sa Negros Occidental Electric Cooperative o kon NOSECO. Amid the increase for this month, around 0.50 cents, Seneco has still the lowest rate in Negros Occidental. So we're very happy for that. And that is something man nga dapat mahibaluan sa aton nga member consumer owners. Nubo pagali ang rate ni Seneco, kag kung gataas man, di lang nga aton consumer within Seneco ang absorb sang burden, kundi bilogid ng Negros Occidental actually. Ang kaban sa pagpayag ni Eunice Pasaylo Castillon, ang head sa Member Consumer Integrated Services Division sang Seneco. Kag sa katapusan nga balita, nagtaliwan ang driver sang motorsiklo nga nagsuot sa mixer truck sa atubang sang Bacolod Government Center sa Circumferential Road, Bacolod City kagabi. Ginkilala ang biktima kay James Lionel Hernando sa Purok Abca sa Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Nag-counterflow ang motorsiklo nga ginamaneho sini nga nagsuot sa truck. Ginadala pa ini sa ospital apang ginbawian sang kabuhi bangod sa patal nga mga pilas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligat sa takna nga alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabumbo amang nga pagdulong sa inyo sa mga panibagko. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Webes, Pecha 5 sa bulan sang Mayo sinitig 2022. Para sa aton nga election countdown, napat kaadlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kag antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Militar nagakalipay sa COMELEC resolution nga nagapaandam sa magahatag sang kwarta para sa permit to win kag permit to campaign sang NPA. Moises Padilla Municipal Police Station handa na sa pagbantay sang seguridad sang eleksyon sa Lunes. Malapit 400 ka mga pulis sa Bacolod gin-augment sa Iloilo Province. Final testing and sealing sang vote counting machine sa Bacolod patigayunon sa Sabado. Activity Center sa Bacolod City College inagurahan na kaina. Fuel subsidy sa mga corn farmers sa Region 6 mahimo nga mahatag na sa ikaduha o kon ikatatlo nga semana sang bulan sang Mayo. Kagamuyad to ang ato niya mga headlines. Standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami niya nangintag balita. Bombo Lianisel Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ingin padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasawon ni Bombo Daniel Lecciones may Tigulo Regional Hospital. Mahimo depression gid man ang rason. Kabuhi ginkuha sang dalayon sang pasyente nga naglumpat sa balay bululngan, kataas ang ginlupatan, kabuhi wala gid matabangan. Ikaduha na nga beses subong nga tuig nga may naghikog, pasyenteng ang ulo nagalibog, wala pa nga daan sang pwedeng istoryahon, kay tungod sa ospital siya lamang ang nagaisahanon. Himata hindi pwede makaunay bantay, patakaran ni Dr. Dilon nga makamamatay, nagatuga abi ini sang tuman nga depresyon, ilabi na sa mga pasyente nga may lala nga kondisyon.
Tani pamunuan sang regional hospital ang makabugtaw na. Hindi pagulaton nga mga nagahikog madugangan pa. Regional hospital isa ka balay bululngan. Imbis nga mag-ayo ang pasyente, base diri pa kag madayunan. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ang ginpadala ni Max Orlina, Sambago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.